Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez ginangadla na ang iyang mga city administrator pati ng iyang secretary to the mayor. Ang duha mga kabahin man sa iyang interim transition team. Si Attorney Pacifico Magari III ang maging city administrator sa Bacolod, samtang si Attorney Carol Joseph Chu naman ang maging secretary to the mayor. Si Magari ang sakaron executive assistant for finance sa Talisay City kag housing authority head, samtang si Chu naman ang anay staff ni Bacolod Congressman Greg Sataya, antes nangin abogado pero nag-resign kag nag-private practice. Sunod sa kay Chu, ginbato niya ang pagpangangkat para makabulig sa kay Benitez sa pagpalabot sang makahulugan nga pagbago sa ikaayos ng syudad. Samtang giniyo naman ni Benitez sa Department of the Interior and Local Government nga makamiting ang iyang interim transition team sa transition team man ni Mayor Evelio Lunardia para masiguro nga hindi maapektuhan ang serbisyo publiko kag all accounted for ang tanan nga assets sang syudad. Sa nibaghari kag Chu, ang manging kabahin man sa Benitez transition team nga pangunahan ni Gasataya. Samtang nagpasalig naman si Benitez nga madayon na ang Mascara Festival sininga tuig.